Genesis, Kapitulo 42. Ang mga utod ni Jose nagkadto sa Ehipto sa pagdalawat sing trigo. Sang pagkahibalo ni Jacob nga may trigo sa Ehipto, nagsiling siya sa iya mga anak, nga bala nga wala kamo nagagiho. Nakabati ako nga may trigo sa Ehipto. Kadto kamo didto kag magdalawat agud indi kita mapatay sa gutom. Gani ang napulo sa mga utod ni Jose sa amay naglakat sa pagdalawat sing trigo sa Ehipto. Pero wala ni Jacob pagpaupda si Benjamin, ang utod ni Jose sa amay kag iloy, kay nahadlok siya base may malain nga matabo sa iya. Upod sa iban nga mga tawo, ang mga anak nga lalaki ni Israel nag-abot sa Ehipto sa pagdalawat sing trigo, kay may gutom sa duta sang Kanaan. Si Jose, subong nga gobernador sang Ehipto, nagpadalawat sing trigo sa tanan nga mga tawo sang kalibutan. Gani ang mga utod ni Jose nag-abot, ka nagsaludo sa iya, nga ang ilaguya nagaduot sa duta. Sang pagkakita ni Jose sa iya mga utod, nakilala niya sila, pero wala siya magpakita nga kilala niya sila. Ginpamangkot niya sila sing matigdas, diin kamo naghalin. Nagsabat sila, sa Kanaan, nagkari kami sa pagbakal sing kalanon. Nakilala ni Jose ang iyang mga utod, pero wala sila makakilala sa iya. Nadumduman niya ang iyang mga damgo na hanungod sa ila. Kanagsiling siya sa ila, mga espiya kamo, nagkari kamo sa pagtanaw kundiin ang maluya nga pamakod sang amon duta. Nagsabat sila, hindi sir, kundi nagkari kami subong mga alagad mo sa pagbakal sing kalanon. Magulutod kami, hindi kami mga espiya, kundi mga tao nga nagasugid sing matuod. Si Jose nagsiling sa ila, hindi ako magpati. Nagkarigid kamo sa pagtanaw kung sa diin maluya ang pamakod sang amon duta. Nagsiling sila, sir, 12 kami ka mag-utod nga mga anak, sa isa lang katawo sa duta sang Kanaan. Ang kamanghuran, yadto didto upod sa amon amay, kag isa namon kautod, patay na. Si Jose nagsabat, subong sang ginsiling ko sa inyo, mga espiya gid kamo. Sa sini nga paagi, matilawan kamo. Nagasumpa ako sa ngalan sang hari nga hindi kamo makahalin, kung hindi magkari diri ang inyo kamanghuran. Palakta ang isa sa inyo sa pagkuha sa iya. Ang nabilin, pagabantayan tubtob mapamatud-an ng inyo ginsiling. Kung hindi, subong nga nagakabuhi ang hari. Mga espiya gid kamo. Sa sina nga mga pulong, ginbilanggo niya sila sing 3 ka adlaw. Sa 4 nga adlaw si Jose nagsiling sa ila, may nadlukon ako sa Dios, gani luwason ko ang inyong mga kabuhi, kung himuon ninyo ini. Kung wala kamo nagabutig nga mga tawo, ang isa sa inyo magapabilin sa bilangguan, sa diin kamo ginbilanggo. Kagang iban sa inyo sarang makalakat sa pagdala sang inyo gindalawat nga trigo didto sa inyo ginagutom nga mga panimalay. Nayon dapat ninyo dalhon sa ako ng inyo kamanghuran nga utod, sa pagpamatuod nga wala kamo nagabutig, kag hindi ko kamo pagpatsyon. Nagsugot sila sa paghimo sini, nagsiling sila sa isa kag isa, sa pagkamatuod, nakasala kita sa ginhimo naton sa aton utod. Nakita naton ang yadako ang kalisdanan, sa nagpakiluoy siya sa aton, pero hindi kita magpamati. Amoy na nga kita naman karon ang ginalisdan.
Si Ruben nagsiling, "Ginsingganan ko kamo nga hindi ninyo pag-anhon ang bata. Pero hindi kamo magpamati. Kag karon nagabayad kita sang iya kamatayon." Si Jose nakahangop sang ilagin panghambal, pero wala sila makahibalo sini, kayang ila pagpakighambal sa iya, paagi sa manugbadbad. Si Jose naghalin sa ila kag naghibi. Sang sarang naman siya makahambal sa ila, nagbalik siya kaginpili si Simeon, kagin pagapos siya sa tubangan nila. Ang mga utod ni Jose nagbalik sa Kanaan. Nagsugo si Jose nga punon ang ilang mga suludlan sing trigo, kag ibutang ang kwarta sang tagsa ka tawo sa iya sako, kag pabalunan sila sing pagkaon para sa ila dalanon. Gintuman ini, dayon ginkarga sang magulutod sa ilang mga asno ang trigo nga ila gindalawat, kag naglakat sila. Sa ila ginpahuwayan sang gabi, ang isa sa ila nagbukad sang iya sako sa pagpakaon sang iya asno, kag nakita niya ang iya kwarta sa baba sang sako. Nagsinggit siya sa iya mga utod, "Ginuli sa akon ang akon kwarta, kag yari diri sa akon sako." Kinulbaan gid sila, kag nagtulokay sila nga nagakurog sa dako nga kahadlok, kag nagpamangkutanay, "Ano bala ining ginhimo sang Dios sa aton?" Sang pag-abot nila sa ila amay nga si Jacob didto sa Kanaan, ginsugiran nila siya sang tanan nga natabo sa ila. Nagsiling sila, "Ang gobernador sang duta naghambal sing matigdas sa amon, kag nagsumbong sa amon nga nagapang-espiya kami kuno batok sa ila pungsod. Nagsabat kami sa iya, hindi kami malain nga mga tawo. Hindi kami mga espiya. 12 kami ka mag-utod nga lalaki sa isa lang kaamay. Ang isa namon kautod patay na, kag ang kamanghuran yadto didto upod sa amon amay sa Kanaan." Ang tao nagsabat, "Sa sini nga paagi, may balaan ko kung maayo kamo nga mga tawo. Ang isa sa inyo magapabilin diri sa akon, kag ang iban magakuha sing trigo para sa inyo ginagutman nga mga panimalay, kag maglakat. Dalhan ninyo diri sa akon ang inyo kamanghuran nga utod. Dayon mahibaluan ko nga hindi kamo mga espiya, kundi maayo nga mga tawo. Iuli ko sa inyo utod, kag sarang kamo makaistar diri, kag makanegosyo." Sang ibubo nila ang sulod sang ilang mga sako, ang puyo nga may kwarta sang tagsa ka tawo yara sa sako. Sang makita nila ang mga puyo nga may kwarta, hinadlukan gid sila, kag ang ila amay. Ang ila amay nga si Jacob nagsiling sa ila, "Ubusan gid ninyo ako sing mga kabataan. Si Jose wala na, si Simeon wala na, kag karon kuhaon na naman ninyo si Benjamin. Ako ang nagaantos." Si Ruben nagsiling sa iya amay, "Patiya ang duha ko ka bata, kung hindi ko mabalik si Benjamin sa imo. Itugyan siya sa akon, kag ibalik ko siya sa imo." Pero si Jacob nagsiling, "Ang akon anak hindi makaupod sa inyo. Ang iya utod patay na, kag siya na lang ang nabilin. Bisan ano ang matabo sa iya sa dalanon. Tigulang na ako, kag hindi na ako makaantos ang kasubo nga inyo pagadalhon sa akon. Magapatay ini sa akon." Mga kaabyanan, inyo bantayan ang masulod naton nga episode nga amo ang Genesis 43. Madamo gid nga salamat.